Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Mayong hapon sa aton mga pinalangga nga mga tagpalamati. Kamusta dirang inyo man nga adlaw sa siniya nga Lunes, Hunyo 14, tuig 2021. Kamusta mga ka-action naton nga naga-monitor sa ilamantag sa iya ka mga transistor radio and also sa mga ka-action man naton nga naga-monitor via Facebook Live. Medyo masako-sako, no? Kahit ti basta gani adlaw sang Lunes, no? Ara gina iya sa aton nga daw ang mga ulubrahon. Ang mga ulubrahon yara naka-pending. Nga ulubrahon naton tubtub naman iya sa bilog nga simana. But sige lang, amo man na ang sa aton, nagapukaw sa aton, no? Para yang magbangon kita, kay ti may ginapamensar kita nga mga ulubrahon, alalabot sang ulubrahon, ti may ginapamensar pagid kita nga mga balayran. Amo na kuno mo na nagaobra para makakwarta. Kagang kwarta, ibakal naman sang pangkinahanglanon. So, sige. Sa aton nga mga ka-aksyon, medyo sa karon ang aton iyang kondisyon man or ang panahon naton. Medyo burubog now, pero may ara man sang time nga do ka pa ang pagid sa gihapon. Pero antes sang tanan, diri kita anay sa aton lakat sang panahon. Kay man ang southwest monsoon o kun hangin habagat amo subong ang nagaapekto sa Luzon. Diri sa Western Visayas, dala na dira ang Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Maka-eksperyensya naman niya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagtupa sang ulan bangod sa southwest monsoon kag localized thunderstorms. Mahinay tubtub kasarangan nga huyop sang hangin gikan nabagatnan nakatpa o kon nabagatnan nakatundan padulong nabagatnan ang mabatsyagan subong sa isla Yasang Negros. Kaya nga ito baybayon, mangin makanay, tubtub kasarangan ang pagbalot. Kaina nagbutlak si Haring Adlaw, las 5:22 sang aga, kag ini naman ang magatunod, las 6:06 karon iya sa gabi. Ang aton temperatura, yara karon nag-range sa 25 to 30 degree Celsius. That's why nga nagasamo ang kapaang kag maburubugnaw nga panahon. Kaya na-notice naton sa adlaw, no? Sa adlaw, makita naton nga nagainit. O mag-amat-amat na gani, tighapon na, ay nagaguom-guom naman siya. At sige lang no? Amo gina basta panahon, lagi na naton mapaktan. 1:46 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Ano ba lang mga dapat man naton istoryahan sa subong iya nga hapon? Sa iluhan naton ang sa mga balita nasyonal. Ining issue bala, no? Kay do sa pag-check ko kaina sa mga balita sa nasyonal.
ang nakatutok or naka-hot seat subong ang Department of Education. May pila ya ka mga issue subong nga gina-question sa DepEd, no? Kag isa diri sa gina-question kun nga nga produce kuno ang DepEd sang libro kag self-learning modules sa pihak nga inigali paglapas or isa ya kapaglapas sa salayi. Ini according sa kay Deputy Speaker Rodante Marcoleta, kay man sa ginpatigayon nga congressional hearing, ginpahayag ni Marcoleta nga ang ginahimo kuno sang DepEd nga muna mag-produce sang libro kag self-learning modules paglapas ini sa RA 8047. O kun ang ginatawag man nga Book Publishing Industry Development Act. Sun kay Marcoleta, nagwa sa audit report sang Commission on Audit o COA, ang ginahimo sang DepEd nagalapas specifically sa Section 10 kag Section 11 sang RA 8047. Kag dugang pa ni Marcoleta, maya nasaad sa sini nga mga sections nga ginamanduan ang DepEd nga untatan ang pag-produce sang libro kag learning materials kay man hindi nagli obligasyon sang DepEd kundi dapat may isa ya ka public sector publishers. Amo ni dapat ang maga-produce sang sinang mga learning materials and also sa mga libro kag hindi ang DepEd. Bantayan ini naton kung ano man ang sabat sang Department of Education angod sa sini nga issue kay given sa karon lantawon naton ang mga maestra bala, no? Ang mga maestra naga-struggle man kay amuna ano pa sila pamensar pa sila kung ano man ang isibutang dira nila sa module nga ipanagtag sa mga estudyante. So subong gali ho may ara sang natukiban, may ara sang violation, but then inaaton man nga hulaton. Ang isa pa gid naton kabalita ining eleksyon nga ginatawag na eleksyon malayo pa pila pa ka bulan galing kay ang pila ka mga opisyal kun kay isa magsiling gani bisan ano pa nga mga issue basta eleksyon kun ang paghahambalan do gakatabunan gid no bisan sa makadali lang gakatabunan gid basta eleksyon no malawag na ganing tinaga nga eleksyon ang pila ka mga issue gakatabunan. Ano ayan ang sa sulod no or ano ay ang paminsaron sang tagsa-tagsa ya ka Pinoy pag-abot nga or pag na-mention gani nga sa eleksyon damo naman ni kwarta sa eleksyon damo naman ni issue. Amo na ang nagaginuha, di ba? So subong speaking of election, sa national kita anay. Kay ari ho may nabasahan ako nagpagwa diri sang statement si Senator Panfilo Lacson. Ambaya sa akon lang, duwa-duha ni mag-upon ang magkamay nga Duterte. Sinong ginatumod nga mag-amay nga Duterte? Presidente Rodrigo Duterte kag si Davao City Mayor Sara Duterte. Kay hambal sang senador, sa pihak nga dako ang tsansa nga mapili ang duha, no? Sa mataas nga posisyon like President and the Vice President, syempre matapos na ang termino ni Presidente Duterte, hindi na siya yung makapapili liwat as President. So ang kung pamatian naton or basahon naton ang pilaman ka mga pasunod abis ang balita do permi nagagwa ang ngalan ni Davao City Mayor Sara Duterte to sa posisyon no nga as president or next president. But then ang amay nga presidente, ang amay nga Duterte duga hambal gina-discourage gid niya ang pagpapili sang iya nga bata. Pero tilawig-lawig pa sa nasiling ko, basi may pagkambyo pa na isang paminsaron. Pero dili lang kita yaanay sa na-mention ni Senator Lacson, ambaya pwede ko ng tsansa nga mapili ang duha sa duha ka mataas nga posisyon. Apang
ang nakalabot sa impormasyon do duha-duha or imposible nga mag-updanay ang amay nga Duterte kag si ang iya syempre bata nga si Mayor Sara kay bangod man nga may kanya-kanya sila iya nga slate na madumduman ninyo ang PDP laban nga ginatawag no PDP laban nga partido amo ni siyang partido sang ni Presidente Duterte subong ginapush siya nga magpapili as Vice President. Ang kay Davao City Mayor Sara Duterte naman ginapush siya nga magpapili as President sang lain nga partido. Na? So, inaang aton man nga balantayan, no? Kung ano gid ay no? Ang mangin finale sa siniyang plano or wala na sang plano nga pag-intra sa politika sang mag-amay nga Duterte. Okay man kung madumduman ninyo ang hambal ni Presidente Duterte sa iya sa nagligad nga abyan or sa iya abyan, no? Na-mention niya sa kay Pastor Apollo Kibuloy bala, no? Bala handa na siya kuno nga magretiro. At na-mention man niya, gina-discourage niya ang pagpapili bilang presidente ni Mayor Sara. But then, mahulat kita. No? Kaya nga, may-ari sang ginmention si presidential spokesman Harry Roque. Dumdum ka mo nga naghambal si Presidente Duterte nga ulat-ulatan nyo lang ulat-ulatan nyo lang kung ano, sino ang ipagwa ko nga listahan or sino nga mga ngalan ang akon yung napilian to be my successor. Di tawag ni nakadanlog. Kumbaga, nakadalinas. Na si presidential spokesman Harry Roque, ang na-mention niya nga si Mayor Sara gali, no, isa ini sa mga napilian sang presidente. Meaning, ara sa iya listahan, no, nga ginapilian, agod mangin successor niya sa 2022 nga eleksyon. Ulat-hulata, ano ay ang mangin update sini. 1:54 na kita Action Radyo Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action kay sa akon yung pagpanubalik, ang aton mga pag-istoryahan, ang aton nga FYI topic. Sinuda mahilig sa online business, ari i-share ko sa inyo pila ka mga tips para i-promote ang online business. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan.
Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna.
Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso. Pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kag pabalik diri sa aton programa, This is My Life. Sa gihapon ng inyong kaupo din si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo, no? Sa pila ka mga tips nga para ma-promote ang inyo dira nga online business. Kay man subong basta daan nga amo ning sitwasyon, 'di ba? May ara kita sang ginatawag pandemya or COVID-19 pandemic nga ginatawag. Ang mga Pinoy duna na gina sa aton or ara na gid bala sa aton nga naka-create kita or baka pamensar kita sa mga bagay nga pwede naton himuon agod sa gihapon makakita sang kwarta. Na? So, maswerte ang iban nga nakapabilin or may ara pa sang trabaho, pero madamo gid sang nagsira nga mga negosyo. Kag subong, uso ang ginatawag online business. May pila nga ginahimo negosyo ang ila dira nga mga hilig, di ba? Like baking abi, pagluto, drawing kag madamo pa nga iban. Gani para mas ma-promote ang imo nga negosyo online, ari ang pila man iya ka mga tips nga i-share ko sa inyo sa subong nga hapon. Number 1, hoy, hindi mag-absent sa ginatawag nga social media. Okay, halos tanan sa aton, may ara kita sang social media account. Kag madamo man sa aton, nga mas dako pa ang oras, no? Mas dako pa ang oras sa social media nga ginatawag ikumparar sa ila dira nga mga ulubrahon sa balay,
na manikon ka isa. Ang manotice gid naton. Gani kung ikaw may negosyo, make sure nimo nga active ang tanan nimo nga social media accounts. Agod, mahapos nga makita or makilala sang tawo ang imo nga produkto bisan malayo man ikaw. Ang ikaduha, why not nga mag-try sang ginatawag vlog, na? Mahimo nga mag-usar sang vlogging, no, sa libre nga pag-promote sang imo negosyo online. Kilalaha sang maayo ang imo nga produkto, agud nga mahapos mo man ina nga mapakilala sa publiko. Kay may ara kun ka isa nga naganegosyo lang siya pero siya mismo hindi bala kabalo kung paano niya i-advertise, no? Sino na ayhan ang mabakal sa imo kung hindi ka kahibalo mag-advertise sang imo kaugalingon nga produkto. Ang ikatatlo, isa pagid sa makabulig man sa mga online seller, amo ang pag-intra sa mga online community. But make sure mo lang nga wala diri sa mga online community ni mo nga ginaintrahan, wala bala nagalapas or wala nagahimo sang illegal, no? Amo madakpan kun ka isa nga mo niyo online community, but then muna ara sa gihapon, di ba? Make sure mo lang kay man pag magluwas gali sa pag-post gamit ang kaugalingon dira nimo nga account. Kay ti ko lang tawo naton kung naga-use ka abi imo own account, nag-post ka sang imo nga product nang nagadepende lang kung ano or pila dira kabilog ang imo nga friends or friends of friends lang, di ba? Mo nang sitwasyon kung ikaw lang gid mismo or imo lang yang account dira ka lang ma-post. Pero kung mag-intra ka sa online community nga ginatawag, like barter, buy and sell, kag iban pa, o sa sinagaling nga pamaagi, madamo ang maka-relate kag magasuporta sa imo negosyo, no? Mayara kun kay isa, amo ning ma-notice nimo nga abi nimo kilalahay na sila, no? Abi nimo kilalahay na sila, but then si admin na igaling sang online community amo ang nagbulig sa imo. Te ang mga upod man ni admin sa online community, mabulig man na sila sa imo, agud i-share pagid ang imo nga mga products. That's why nga mas magadamo ang population nga malabot, no, sang imo nga ginabaligya. But make sure mo lang nga mga importante nga mga information, no, nga kinahanglanon is na-post nimo, no? Agud nga do wala na bala dugang pagid nga mga gamo or whatsoever. O kay make sure mo man nga willing kaya nga mag-take risk kay may kun ka isa bala, no? Kun ka isa sa ginatawag nga online, di ba na notice ina naton nga ng COD, COD na tawag, cash on delivery. Ti may ara kun ka isa nga mga bogus nga mga buyer bawti amo na. Pero ti lesson man na sa aton kag as well as sa mga naganegosyo, hindi gina malikawan. Pero i-pray mo lang nga hindi na siya magsulit, na. Sige, ang ikaapat, gamita ang imo nga koneksyon. Lain gid man niya kun ang mahimo sang support system sa negosyo. Tub-tub kaya magpangayo sa bulig sa imo dira mga abyan or mga kakilala, himua ina para mas maganyat ang mas madamo man nga mga customer, no? Kay ti subong kinahanglanon manggid naton, di ba? Kinahanglanon ginaton tagsa-tagsa kita naga-strive kita para naman nga makakita sang kwarta para sa pang-adlaw-adlaw naton nga kinahanglanon. So ang online business nga ginatawag, no, ang gin-share ko sa inyo nga online business tip, no, pila lang ini sa mga pamaagi, labi na gid sa mga naganegosyo dira nga bag-o pa lang bala, no? Bag-o pa lang sa ila yang ginatawag online nga negosyo. So ari mga bagay nga pwede ninyo or inyo nga i-consider para nga mas ma-promote ang inyo nga negosyo. So
Hope nga makabulig ina, no? Ilabi na gid sa aton nga mga online sellers, mga baguhanon pa lang, para nga mas makagain ka mo sang madamo ya nga manugbakal or customer. Kaya tigmudlay man nga given daan subong nga may ara sang COVID-19 pandemic, limitado ang aton iya paggwa na. Kag kung makagwa gid man, ati ang tuyo isa lang, mangumpra lang after sina puli naman dayon. Sige Alas 2:12 na kita, Action Radio Philippine Standard Time. Kagamuyad to ang aton topic sa sumong iyang hapon para man sa aton nga FYI portion. Standby sa aton nga mga ka-action. Kaya this time, diri kita sa pagbasa naman na sang isa ka sulat nga ginpadala diri sa kay Tita Wilma. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man ukon kasakit. Tugutin ninyo ako nga mangin kabahin diri. Dear Tita Wilma, Okay, ang aton nga letter sender, subong iya nga hapon, nagpatawag lamang sa kay Tony. Dagang sulat ni Tony nagasiling, Dear Tita Wilma, tawagan lamang ako kay Tony. Abi mo tita, makapila ko nakabeses nga ginhambalan ang akon nga asawa nga kun mahimo untatan na ang halay pagbantay sa amon tupad balay nga nag-ayuhan na ang pangabuhi. Ang problema tita tungod permi niya ginakumparar ang amon pangabuhi sa amon tupad balay. Masami niya ginasiling nga ako no nga wala ako nagatinguha nga makapangita sang paagi agud nga mag-ayuhan man ang amon pangabuhi. My best tita, nagaaway kami bangod kun may ginbakal nga bago nga TV ang amon tupad balay. Gusto man niya nga magbakal man kami sang bago nga TV. Ginhambalan ko na siya nga hindi man kinahanglanon nga magbakal sa mga gamit kung pwede pa man ang mga daan. Abi mo tita kung kaisa natak-an na ako sa iya kakulit sa mga bagay nga gusto niya baklon. Hindi ko man gusto nga mag-abroad bangod hindi ko gusto nga basi bala magparehas ang amon iya kabuhi sa iman nga may ara tod sang kwarta pero layo ay naman. Tita We, ano bala ang pwede ko nga himuon agud mauntat na sa pagkumparar ang akon asawa. Salamat gid sa pagbasa sa akon sulat, ang tagpadala, Tony. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:16 na kita. Amuyad to ang sulat, no? Isa man ka letter sender diya sa This Is My Life, nga nagpatawag lamang sa kay Tony. Ang iya nga problema, paano ayhan maguntat ning pagkumparar? May ara ginagali no, may naga-exist gid nga mga tawo bala nga do hindi makontento sa ila nga kun ano lang ang ara. But then, sa akon nga pagpanumbalik, standby sa aton yung mga ka-action, kaya akon man pagabasahon ang mahatag nga advice ni Tita Wilma.
isang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdayon na ipalang na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon.
Istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig. Istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist Sampedaya pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na, sang 51 Hapon kay Ma'am Elizabeth Malakagamala, kag kay Ma'am Ginoy Cesar nga naga-monitor naman sa subong iya nga hapon. Si Ma'am Christine Menias Villalobos, mayong hapon, da naga-monitor sa may Pandanon DSB. Kay Sir Francisco Guanco, ayong hapon na kuno kay Jessie de Benegracia. Sige. Norjan Mahusay ka Melo, mayong hapon man, kag salamat sa pag-monitor. Sa kay pare Jonathan, mayong hapon upod ko no sa iyang akon galing nga ihado. Baby Tantan nga bago lang sa kuno abot ho. Sige, salamat good pre. Kay Sir Edgar Tianombre, mayong hapon. Nagapamati sila sa may Binikwil. Salamat Ma'am Rochelle Fulgencio Susana, mayong hapon man. Naga-monitor dira sa may Barangay Malingin, Syudad Sambago. Kay Ma'am Virgil Pinda, thank you so much. Naga-monitor sa may Celine Homes. Kay Sir Alex Montasa, good afternoon man. Tamyaw niya si Ma'am Vanessa Mayo. Kag si Doc Mayo man kuno sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez, sang Barangay Tagub. Ma'am Jinky Diaragdon kag sa pamilya Diaragdon. Sige, salamat gid Sir Ray Baryoga kag kay Miss Atia Kim Iriman, mayong hapon. Naga-monitor sa Banwa sang Morsha, and si Sir Ray Baryoga naga-monitor naman sa may Barangay Pandanon DSB. Sige, salamat gid sa inyo agin padala din nga mga mensahe. Continue lang sa pagpadaraman kay akon inapaga basahon. Thank you so much. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19.
Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Pabalik diri sa aton programa. This time, diri kita sa paghatagman or pagbasa sa mahatag nga advice ni Tita Wilma sa aton letter sender sa subong nga hapon nga nagpatawag lamang sa kay Tony. Mayong hapon sa imo, Tony, kag salamat sa pagpaambit sa imo sulat diri sa This Is My Life. Ang maayo siguro, Tony, isiling mo sa imo iya nga asawa nga gamay na lamang. Gamay nga paghangop. Mas maayo kung may ara ka mo iya sang tipon, ikumparar nga maggasto ka mo dira nga magasto. Mahimo nga nadala lamang ang imo yang asawa, labi na subong. Nga tama na ka moderno. Madamo sang may makitaan. Like bag-o abi nga TV or mga gadgets. Sa akon, Tony, hindi man malain nga maghandom ikaw sang imo yang nga pamilya sang maayo nga pangabuhi. Apang ang ginasiling nga pagkontrol kung hindi man kinahanglan, hindi man halay paggasto. Amo ini siguro ang imo i-istorya sa imo yang asawa. Kag ang isa pa, mas maayo nga maghimo kamo sang pamaagi para makakita sang kwarta. Dugang sa inyo nga budget, kag likawan ang gastos, subong man ang pagpangutang. Ilabi na subong nga mas importante ang aton ikaayong lawas. Sa imo, Tony, kabay nga makahatag inisang buligman sa imo nga palaligban sa subong o kung sa imo man yagin padala diri nga sulat. Okay, amo yato ang mahatag man nga advice ni Tita We sa aton letter sender sa kay Tony.
ang ginasiling balang nga mangin kontento kadanay, no? Sa subong natural na sa aton nga maghandom kita, no? Kay ti may ara gani nga ambahanon nga ginasiling libre lang mangarap, no? Libre lang hilway ka nga panumdom dira sa imo handom sa palaabuton. But then ara man sa imo ang imo yang mga paagi nga himuon, mga pagtinghwa nimo, agud nga ikaw ang mag-ayuhan sa ulihi. Kung subong ti wala-wala gid, no, wala ka sang kwarta, but not all the time nga wala ka sang kwarta. Kung ikaw mapisan, kag kung ikaw ang nagatinguha. Kasi syempre salig lang sang Ginoo. Ang walang permi naton iya nga kinahanglanon agud nga konsumong, so nagabat siya kita kabudlay in terms of money, sa ulihi ma-realize nimo nga oy initanan ako na lang puwasan sa guide sang Ginoo kay syempre sa akon man nga pagpaninguha. Sige, alas 2:33 na kita Action Radio Philippine Standard Time. Standby sa aton yung mga ka-action. Kay this time, diri kita sa first part sa aton iya nga horoscope. Unahon nato ng mga Gemini, Abril 21 to Hunyo 21, mabutang sa alang-alang kung hindi pagpamensaran ang imo ya pagagastuhan. Kung may nagapanghilabot dira, sa baylo nga patulan, magpakatawhay. Mangin malipayo ng adlaw, bangod sa isa iya ka mensahe nga imo man mabaton. Sa mga Gemini, lucky numbers 17, 19, 29, 37. Sky blue is your lucky color. Para naman sa mga Cancer, Hunyo 2 tubtob Hulyo or Hunyo 22 tubtob Hulyo 22. Prutas, utan, kag isda. Amo ning maayo sa ato ni nga lawas. Likawan ang mga mamantikaon nga pagkaon. Importante man ang pag-ehersisyo, agud bisan pa paano mabalhasan ikaw kag ti amo pa ni subo nga gusto naton ma-achieve ang hilway sa balatian. Sa mga Cancer, lucky numbers 1, 3, 40, and 41. Neon green is your lucky color. Para naman sa mga Leo, Hulyo 23 tubtob Agosto 22. Sa mga Leo dira, posible yang tawag ni ang imo bala nga ginkaon, imo maluad, no? Bangod siguro sa may mga patsyampo-tsyampo, bala may nakaon ikaw dira. Pero hindi magpamensar sang kun ano, okay? No, hindi magpamensar sang kun ano kay natural lang na sa tawo. Okay kun kay isa sa klema bala, may makaon kita like mga seafoods abi. No, hindi gina malikawan kun kay isang ipagwa nimo ang imo ginkaon. No, hindi ko na pag-specific pero I know gets nyo na. Sa mga Leo dira, kung depressed man ikaw subong, imo ina malampuwasan. No, salig lang sa Ginoo i-pray. Itugyan ina sa iya kay para imo iya nga malampuwasan kung ano man ang imo nga problema. Sa mga Leo, lucky numbers 12, 22, 32, and 33. Red is your lucky color. Para naman sa mga Virgo, Agosto 23 tubtob Setyembre 23, usisa sa maayo ang imo nga ikasarang kag kun ano man dira ang imo yang nga weakness or ang tawag bala strength and weaknesses nimo, dapat ikaw mismo kahibalo. Okay, maaari kun ka isa, no? Ang imo dira yang nga mahal sa kabuhi, naga-concern, na? Concern for example, no? May ara kita sang strength kuno abi strength na naton pero gali amo na ang aton yang nga
weakness. Like, for example, wala ka nagahipos lang ikaw, pero gali may problema kasay kaayong lawas, pero gatry ka sa gihapon magtrabaho, kag wala mo ginapakita sa imo yang pamilya or sa imo dira nga syempre himata. Tapos nagasigi ka lang sa gihapon, dili consider mo siya as strength even though nga weakness mo ina siya. Ang maghalay nga magtrabaho in order nga makabulig ka sa imo pamilya. So mas maayo man nga pamatian, no? Pamatian kung ano ang i-advise dira sa imo. Okay sila maka-notice na kung ano ang imo yang nga sitwasyon. Sa mga Virgo, lucky numbers 14, 29, 40, and 43. Aqua blue is your lucky color. Para naman sa mga Libra, Setyembre 24 to Oktubre 23, kung may salabton ka na sa kabuhi, hindi na pag-uyangan ang panahon na maghalay ka pa to pangita sang iban. Halungan ang pamilya. Sa mga Libra, lucky numbers 18, 19, 39, and 40. Brown is your lucky color. Para naman sa mga Scorpio, Oktubre 24 to Nobyembre 22, biskan ano pa kasakit para sa imo, himua para sa tanan. Don't worry sa ulihi. Kung makitaan, no, ang Ginoo makakita kung ikaw yara sa insyakto, giyahan ka gid niya. Sa mga Scorpio, lucky numbers 4, 7, 36, and 42. Jade green is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:39 na kita. Amo yato ang first part sang aton iya nga horoscope. Standby sa aton nga mga ka-action sa akon nga pagpanambalik para isa nabilin pa naton nga mga horoscope. Hindi ginaton pagkalimtan ang para naman sa complete. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle.
Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo.
ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutub-tub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansay ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagayang na na morning bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itang palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Kag pabalik diri sa aton programa, This is my life. Sa gihapon ninyo kaupod ini si Inday Ann. This time, diri kita sa pag-share sa inyo sa mga nabilin pa naton yung mga horoscope. Sa iluhan naton ang mga Sagittarius, Nobyembre 23, tubtob Desyembre 21. Hindi pag pinagusto dira, no? Sa imo man nga mga ginahimo para lang nga makuha nimo ang imo nga gusto. Mayara kun kay isa nga ginapaagi sa mga nagahimo sang illegal para lang nga makuha ang ila gusto. Ipangibabaw ang ginatawag diplomasya, no? Sa matawhay nga pamaagi, imo gid makuha ang imo yang nga handom. Sa mga Sagittarius, lucky numbers sa 8, 14, 26, and 38. Bold yellow is your lucky color. Para naman sa mga Capricorn, Desyembre 22 to Enero 19, tunan ang imodra nga ginaplano antes pa himuon kung anuman ina nga desisyon. Siguraduhon kung anuman ang mga resulta sang imo iya nga tika nga pagahimuon, mangin paborable ina sa imo kag indi makaguba sa imahe sang imodra nga mga kaupon. Sa mga Capricorn, lucky numbers 3, 13, 35, and 39. Indigo is your lucky color. Para naman sa mga Aquarius, Enero 20 to Pebrero 18, may interesado sa imodra yang posisyon subong, gani maghalo. Hindi pag-isalig ang trabaho sa iban. Sa mga Aquarius, lucky numbers 1, 2, 39, and 40. Red is your lucky color. Para naman sa mga Pisces, Pebrero 19 to Marso 20, may ara sang posible isa iya ka peligro. Gani maghalong Pisces. Halimbawa, sa imo dira nga pagdalasang sarakyan or pagbaneho,
mas maayong gamiton ang ginatawag nga defensive driving. Sa mga Pisces, lucky numbers 14, 27, 33, and 40. Orange is your lucky color. Kag para naman sa mga Aries, Marso 21 tubtob Abril 19. Aries, kung hindi ka maghalong sa imo dira ginabuyan yung mga tinaga, mahimo nga magkasakit ka sa balatsyagon sang ibay. Dapat maging sensitibo ikaw or ang ginatawag balang nga maghalong sa imo dira ginabuyan yung mga tinaga. Kay man mahambal ka nga okay lang na siya, pero sa iban gali ginasakita na sila. Sa mga Aries, lucky number 2, 3, 39, and 42. Green is your lucky color. Para naman sa mga Taurus, Abril 20, tutob Mayo 20. Mangintampad sa imo dira iya mahal sa kabuhi. Di basta mag-ugyon sa mga request, inatun-an anay. Mas maayo magituod nga tun-an ang mga bagay-bagay, kapin pa kung may nag-ayo dira sa imo. Kaya man basi bala wala ka makahibalo nga ila ideya gali para magpamintaha. Sa mga Taurus, lucky numbers 18, 19, 30, and 40. Blue is your lucky color. Action Radio Philippine Standard Time, alas 2:54 na kita. Amuyad to ang aton man nga horoscope sa subong iya nga hapon. By the way, mayong hapon kay Ma'am Ann Villaviray, naga-monitor siya sa siniya nga tinion, kag si SFB Singh. No, check din yung pag-pronounce ko. Naga-monitor sa may Qatar. Salamat, Gid, sa inyo nga pag-monitor subong nga hapon. And also sa mga naga-monitor man dira sa may RTN office, sa Breadco, sa ila dira ni Taminda, sa ila Tanida, sila man ni ng Joy, ng Larry, ng Norlin, ng Tintin, kag ng Gigi, kag kay Kapid, and also sa kay Christopher. Sige, salamat gid sa inyo nga pag-monitor sa subong nga hapon. Standby sa aton nga mga ka-action, kay diri kita sa aton man nga Orasyo Imperata. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga among amay, kami nagapalapit sa imo, sa among kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sang imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya, kag ginhalinan sang sini nga virus, kag sang balatian nga iya gindala, kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot, kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton, sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayong nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano,
igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Antas man, diri kita anay sa aton nga Bible verse of the day, gikan sa Romans, chapter 6, verse 13. Do not offer the parts of your body to sin as instruments of wickedness, but rather offer yourselves to God as those who have been brought from death to life, and offer the parts of your body to Him as instruments of righteousness. And this time, diri kita sa aton man nga 3 o'clock prayer. You died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. I can't say goodbye to you, no matter how I try. You're such a part of me. Without you, I would die. Salamat gid sa aton mga ka-aksyon sa pag-upod sa akon sa Lunes man nga edisyon sang programa This Is My Life. Sa ngalan sang regular nga anchor woman, Tita Wilma Sugaton, ini naman ang alagad, ini si Inday Ann. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!